Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balita. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-12 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Happy Independence Day. Amuning adlaw sang kailwayan mga kaaksyon, no? Kailwayan sang tanan ilabi na sa pagpalayag. Rason nga may mga
programa nga ginpatigayon sa mga public plaza karon nga adlaw sa bugos nga probinsya kag diri man sa syudad sa Bacolod kag sa bugos nga Region 6. Ang iban sini may mga rally protesta pang ginapatigayon ang mga kauturanta. Diri sa Bacolod may 4 ka mga venue, mga kaaksyon nga ginpalayag sa sining nga adto nga magapatigayon ini sang pag tinipon-tipon ang mga kauturanta. Especially lang ilabi na kung naka-social distancing, okay man lang na. Ti adlaw sang kailwayan mo, adlaw sang pagkahilway naton mga kaaksyon, no? Kag ti Independence Day subong adlaw waay sang trabaho ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, especially ang sa gobyerno, no? Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining adto ka timo-timo na? Basi kung way pagkapanyaga, pagamatamad na, kay parang siguradong-sigurado na ang palanyagahon ta sa siningod to. Ang palabuton ta naman ang palanyapunon. Sige-sige lang mga kaaksyon, apisar nga nagahilapit na nga matapos na ang MGCQ. Ano ay yan ang kapalaran taon June 16, no? Amuning kahapon may 2 ka taga Bacolod, may 4 ka taga Negros Occidental, 6 sila tanan, pero ara na sa quarantine facility sila. Alini sila sa iban nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas, may Cebu, may Manila, pero tiara na sila sa home quarantine area. Nagapabilin mga kaaksyon, no? Kabayon tangang nagalabutan ng diri sa aton sa nabilin nga mga inadlaw ang ipaidalom sa quarantine para nga bisan paano hindi na maglapta pa ining virus mga kaaksyon bangod sang COVID-19, hindi kita makulbaan mga kaaksyon, no? Sige, sa sining nga odto, kamusta nga itong sining nga mga kaaksyon sa sining pagpangalagad ta sa aksyon BBB sa karon nga mga inoras kay balugid ko ngang halos kalabanan yara lang sa ilatag sa ka mga puluyan kag konway malang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw magpabilin lang kita sang sa aton sining mga puluyan, no? Hindi kita sali latagaw kay hindi pa naton mapiho ang sitwasyon sang palibot sang syudad kag probinsya. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sa Bacolod, Oxlang? Sa mga kaaksyon ta dira sa bugos nga probinsya sa mga banwa kag syudad. Kabayon tang Oxlang kita sining mga inadlaw kag sa oriental side kag kalakip man sa bugos nga Region 6. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta dira via Facebook Live nga naga-monitor na sa aton sining pagpangalagad, good PM lang sa inyo tanan-tanan, tutok lang kag ipadala lang ang inyo sining mga mensahe kay hatagan tanay talupangod karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Kalakip man mga kaaksyon nga ginaknowledge tang mga kaaksyon ta dira via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph nga naga-monitor man sa sining mga inoras, no? May yara kita sang bagyo, may tropical depression kita, pero diri sa aton daw hilway man ta. May mga advisory sa iban nga mga lugar ang pag-asa, pero ang iban sa to nga mga lugar sa bugos nga pungsod mga kaaksyon maulano, no? Bangod sining Botsoy. Ay, perti si paring Butsoy ba? Galambada siya sa iban nga mga lugar, pero diri sa Bacolod kag Negros Occidental may mga pagulan-ulan kita, pero hindi masyado gid mga kaaksyon, no?
amo na pagro aligmat lang sa mga kaaksyon ta kay kabudlay kung tigululan mo. Sining nila ti gadagsa ang COVID, gadagsa man ang iban pang pamalatian. Katulad sining dengue nga daw season ginisang dengue. Kabayunta nga diri sa aton, wala lang sang mga biktima nga isang nagligad tong sinimana daw kadamo na sang na biktima sang dengue diri sa aton, pero still ang mga kauturan ta nga yara sa gobyerno nagahimo sang tikang para matapna ining mga balatian ngini, no? May ginapangatubang patangaran nga COVID-19, magsali man sila kadagsaya. Ay perte. Sige, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Temporaryo tanay mangin kaupod si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. May kangtanan sa palayag ni San Carlos City Mayor Rene Gostilo. Man ining San Carlos ga tamwa man ni sa Cebu mo ti ang Cebu puwerte man ang igo sang COVID-19 dito sila, pero tinagpangabay ini ang alkalde sang syudad mga kaaksyon nga hindi lang sa gyapon pag-ibalik ang biyahe sa mga sakayan pandagat gikan sa Cebu padulong sa Negros Occidental. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita mangingkawpod ta si Aksyon Artay Hopon. Kapitan sang Barangay Alihis plano nga magpangabay sa City Health Office para sa swab test sang mga persona nga na-contact sang patient number 19. Abi ko kahapon kung ginkantuan na nisang City Health para nga maghinunanon. Naginom-inom na ni sa iya kuno ya pagkatapos nga nagwa sang Pizza Jess. Ay kasadya in tao, no? Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Colonel Henry Binyas nagmando sa bagong hepe sang CDE yung hatagan sang prioridad ang kampanya kontra droga diri sa syudad sang Bacolod. Kay kahapon to kadamo naman more or less mga pilato masubra 80,000 nga balor sang shabu ang nadakpan sa mga operatiba sang Philippine Drug Enforcement Agency sa sakop sang Barangay Singkang Airport. Ay pertino. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, Colonel Romy Palge nagmando Colonel Romy Palge nagmando sa mga chief of police nga magpatigayon sang household visitation kag hibaloon kon may himata nga OFW nga magapauli. Samtang balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, grupo sa mga kabataan nagaparawagan sang kailwayan kag demokrasya paagi sa pagsinggitan nga hindi pagdayunon ang anti-terror bill. May balita man kita sa nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Presidente Duterte balik Manila sa subog nga weekend. Desisyon sang BIR nga buwisan ang mga online sellers ginkadismaya ni Senador Villanueva. Kag maki-update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa bugos nga pungsod Pilipinas.
Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 ang aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian ninyo sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Pag-relax lang kamo ha, kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga odto. Samtang nagahimos na ang halos kalabanan, ang iban sini panglaba, ang iban sini nagapakuribong sa ilatag sa kamanga pulian, no? Ang iban sini ari sa lagawan, no? Pag halong kita, social distancing kag face mask man lang ng sekreto na da mo. Dapat naka-social distancing, naka-face mask, kag kung mahimo, magpabilin lang sa inyo sining nga mga puluyan. Sige, daligid lang mga kaakson, manumbalik kita. Sa diligid lamang manugay, upod ang mga report sa aton sining nga mga action reporters, mabatian ninyo sa diligid lamang manugay. Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 na nga aton oras. Kada siglang sang oras na ba 11:39 na mga kaaksyon. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte nga balik na ini siya sa Manila subong nga weekend. Kag desisyon sang BIR nga buwisan ang mga online sellers ginkadismayan ni Senator Joel Villanueva. Kag maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan kay Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center Aksyon Doors mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man mga pinalangga nga mga tagpalamati ginakumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magabalik na sa Metro Manila subong nga weekend si Presidente Rodrigo Duterte. Wala pa ni mahibaluan kung Sabado o kung Domingo, base Sabado gid man. Te sa Malacañang naman patigayonon sang presidente ang iya pagsapol sa Interagency Task Force o kon IATF. Diri man i-anunsyo sang presidente ang mangin desisyon sini sa ipatuman nga community quarantine sa Metro Manila kag iban nga lugar sa pungsod Pilipinas sa Hunyo 15 o kun adlaw sang Lunes. Madumduman ang nakaligad nga pagsapol sa IATF
kaupo ng presidente ang ginpatigan sa syudad sang Davao Action Rex. Kag nabaluan nga nagpauli sa syudad ang presidente matapos nga mag-GCQ na sa Metro Manila bangod madugay na ini nga wala makabiyahe papuli dito sa Davao bungod sa nagapadayon nga lockdown. So ang desisyon sa presidente may baluan nato ng Action Rex sini pa nga weekend. Kag subong man nga Independence Day Action Rex. Ang mensahe lang sa presidente, hambay lang sa mga Pinoy, nga move forward with courage, hope, and optimism. Amo na hambal Action Rex. So, dapat maging positibo man kita sa aton nga life despite sa mga nagkatabo subong, especially ining COVID-19 pandemic. Samtang, sa iban pagid nga balita national, dismayado Action Rex o si Senator Joel Villanueva sa desisyon sang Bureau of Internal Revenue nga patungan sang buwis ang mga online seller. Ginpalayag sa nga senador nga dapat nga magpasalamat po katani ang gobyerno bangod sa pagkamadiskarte bala sa nga Pinoy. Sunod diri sa senador, nasubuan siya nga wala na gani nakabaton sang ayuda halin sa gobyerno pagapatungan pa sang buwis ang online sellers nga magamay laman kuntani ang ila sini nga gina-incomes. Galing kay nakita tadabla ba si wag sige-sige man ang online sellers nila Blackson Doors. Dapat may limitasyon lang until August daw kung until July. Galing kay Action Rex kung patok ang business mo, sino man may gusto maguntat man, di ba? Man kung pareha sabi sa imo, patok ang negosyo mo, untat to ng gulpi daw, hindi naman insakto bla. So, amo sin Action Rex, medyo may kabudlayan man. Pero, ti amo na sunod sa senador nga nasubuan siya nga mo na wala kinakabaton sa ayuda gani rin sa gobyerno patungan pa sang buwis. Gani man. Ti sunod sa iya sa baylo tani nga i-target ining mga online sellers dapat tutukan tani kuno sang gobyerno o kun sang BIR ining mga pogo. Kaya ang balsa nga senador nagalabot na sa 50 bilyones pesos ang utang nga buwis sang pogo sang gobyerno umpisa pa ya sang nakaligad nga tuig. Ang pogo ya do na pogo na naasta subong no nga daw kadamo na ginaya sang issue yang may obligasyon sa pungsod daw wala ginatuman ano lang pogo sinong sa likod sang pogo na basi si Puga. Actually mga kalabanan Chinese ni Action Rex so amo na damo gani nagapakamalaot kay nga ako no wala balagi na hilabtan nakama na bala Action Rex tigali kay way tada sing may mo kay basi tod si Puga ang sa likod sang pogo nga way gid na ma-detect na nga kadako sang obligasyon niya na sa pungsod nga hasta subong pogo gihapon ang isyu hasta subong wala gihapon maklaro kung ano ina ay ho kabudlay gid. Ti sa bahin naman ganin sang Malacañang Action Rex nagapabor man sila sa pag patong sang buwis sa mga online seller pero sa mga naga-income kung Action Rex kada tuig sang 250,000 pasaka. 250,000 pesos pasaka. Di bali equivalent yan na tag 20,000 ang bulan more or less. Mga mamo na guro. Huwag ko na suma Nasuma mo ginabanta ko lang na pero mag kadako man no. Tuod man ti kung sa bagay magamuna guro kadako Action Doors kinanglan man na buwis gid dako na ginaya kung isa ka tuig 200,000 plus ang imo sini nga income mon. Hindi mo na pwede nga tiway lang guro pero depende man for damo gid daga sa Action Rex naga porgait gid sa boy syempre mo wala na gani ila tapos pero damo nagnegosyo subong no? Yes, damo gid Action Rex ya puro mga pagkaon subong labanan sa puro sa pagkaon daw ay kagid. Kaya post Action Rex mo syempre hindi ka go mga tawo or natamad magwa i-deliver go offer dan subong i-deliver nila may patong lang nga 50 pesos na for delivery na magamay lang items i-deliver nila sa balay mo siling ko ano lang ng kwao nila man. For example, mga lugaw-lugaw na Blackson Doors na butang sa gamay lang nga suludlan na worth amunabi. Lingkog gamay man lang layo pa sang ginhalinan. Diyan mo na gani may delivery fee Action Rex nga 50 pesos depende sa kalayoon. Ay sa imo negosyo kaya gay delivery fee ay kala. Ginapakwa ko lang to, kwaan nyo lang to Pick up na lang di sa balay. Pick up lang gali mo imbis nga i-deliver mo na, imbis nga ginansya mo na, why na ginansya perde ka pa. Correct. Plus kakapoy mo pa. Gani man. Kundi pauway na lang, paimunong na lang, no? Ang imo yan, no, to ya? Ang akon? Pick up man? Oo, pick up lang kay White subong sa lakya. Kag
Action Rex sa pag-ulang sulod nga balita. Action Rex ha, gindeklarar na gali isang pag-asa ang opisyal na Gani? pag-umpisa sang tig-ululan. So sa aton mga ka-action, maghalong-halong gikita Action Rex, especially subong nga panahon na sa nga tig-ululan. Tiyo mga masakit, ara gidra Action Rex na malikawan. Aragin na sila, gatrin-tiri na sila, dinggi, kunano, panadalo, kadamo sang mga balatian. Leptospirosis. Alin sa ihi sang ilaga. Ay nano, kadamo sang mga balatian nga balantayan. Ti officially gindeclare na sang pag-asa nga yari na kita sa tig-ululan. Yes, rainy season Action Rex. Sige, kag ma-update lang ko sa kabilugan nga record sining COVID-19. By the way, Action Rex, nagtaliwa naman galya ang anay DFA Secretary nga si Perfecto Yasa Action Rex kay ina 7:26 ang aga. Ini mismo nag-announce Action Rex ang iya mismo nga asawa. Ang yaging kamatyan, bangod sa pneumonia kag cancer. May edad sa 73 years old, Action Rex. Yes. Kag ma-update lang ko sa bugos nga record sining COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Subong naglambot na sa 7,596,987. Ang nagkalamatay diri 423,844. Kag ang mga naka-recover 3,841,493. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon Hunyo 11, 2020, ang cases nato naglambot na sa 24,175. Ang nagkalamatay 1,036. Kag ang mga naka-recover 5,165. Diri sa probinsya sang Negros Occidental, 17 na Action Rex ang kaso diri matapos may nagduga nga anom. And then sa Bacolod City, 20 na ka mga kaso Anom diri. ang sa probinsya? Apat. Apat. Sa mga nagliligad nga adlaw, may duwa pagid may Action duwa Rex pagid, mga Sa Bacolod City, 20 ka mga kaso, 12 na diri ang naka-recover. 21 na guro? Ano ba 21 na subong? Okay, may duwa kagabi mo. Gin-share ko sa 19 to ang last nga patient, number 19 tong sa may alihis bala. Tapos may duwa nga sa anom, so 21. But lang, kaya nagin-check ko ang ilang nga Facebook page, 20 pa lang Action Rex. Nag-20 sila man. Kay kung isip-isipon to, ang patient number 19, amutong taga-alihis mo. Nga gaugtas man to ganing kapitan subong. Patient number 19 plus ang duha nga nagsulod 21. Ang apat sa probinsya kag duwa sa syudad. Ang probinsya gani 17 no? 17 ang probinsya. Sige, double check lang na Action Doors. Base ko na miss lang na blang yes, pero sa ila di Action Rex 20 pa lang. As of 5 p.m. kahapon. June 11. Sige. Double check ta lang na kung yes. sa ang patient 19 ako nadala na sa bag-o nga nagwa lang ng latest. Kung nag-usulod na siya, no? Kaya hindi ta mapiho. Pila ganit ang patient number 19 ang edad niya? 1935 years old. 35? LSI na siya, Action Rex. Locally stranded individual. Dala na siya, Action Rex. So, 20 lang gid ang cases subong sa Bacolod. Sige. Yes. Kag 12 ang naka-recover diri, isa naka-home quarantine. Kag duha ka OFW, isa ang local case, kag isa man ang LSI. Sa Western Visayas, ang kabilugan niya kaso 136, 29 diri aktibo. 26 ang naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Balita nagikan sa news. Amo LSI nung Bacolod pila ka bilog LSI? Isa lang Action Rex. Lang? Amo lang ng Manila. Yes, kag isa man ka local case. Inang sa bata to. Yes, Action Rex. Ang probinsya pilang LSI nila? Wala ko nakuha sa copy sa province pero kag ay dito kung may halinda sa Cebu. Do may ara sa probinsya. I'm not sure kung ang mo to siyang nalipan ko. Basta may ara Cebu. Okay, may ara. Correct, may ara ko nakambal ni Action Eden. Okay. Si Action Eden pangadaan nga siya ng ang tatlo nga nag-positive, amonis lang mga LSI. Ang sa probinsya na? Yes, Action Rex. Okay. LSI from Cebu? Yes, locally stranded individual, mga taga-Sagay, Kawayan, kag Talisay ang tatlo ni Action Rex. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa Bacolod City Government Bacolod City Government Center. Gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:52. Sa nasiling na may anom nga nag-positive sa COVID-19, no? Kahapon 2 sa Bacolod kag 4 sa Negros Occidental. But ini sila ang yara sa quarantine facility na. Meaning, why sila kagwaya, why sila kahalubilo sa kay konsino or sa pamilya nila. Meaning, pag-abot nila dire sa aton sa Bacolod, kag Negros Occidental, rekta sila sa home quarantine facility. Nan, amo na dang klaro. Halina sa Guatanan, may mga lokal diring ti amo tong sa bata lang amutong halin sa bata lang driver, former driver sang isa ka board member, then nag-positive, pero nagka-home quarantine naman ini siya, no? Sige, kabayuntang, hindi na madugangan na. Kabudlay kung kaysa nga may ginaisip ka pa nga may positive. Mag-negative na lang tanan. Mayo na pareha sining mga OFWs nga quarantine diri sa syudad sa Bacolod. Di ara na sila sa mayong kaimtangan subong. Actually daw ginpang buyanan ni sila kagabi sa ngaton sining mga kaaksyon. No? Ginpang dulong na sa ilatag sa ka mga puluyan. Ayos, sige Katuan tanay sa aksyon din abuso kay may pinaka-grupo, actually, 4 ka mga lugar diri sa Bacolod ang ginhukmungan, ang ginpatigayunan sang protesta sining grupo sa mga kabataan. Nagapanawagan sang kailuwayan kag demokrasya paagi sa pagsinggitan nga hindi pagdayunon ang anti-terror bill. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex nagpatigayan sang multi-location protest ang nagkailaylay nga grupo sa mga kabataan sa idaluman sang Bacolod Youth Alliance kadungag sang ika-122 nga Philippine Independence Day. Gintambungan ni Action Rex sang mga youth advocates, mga leaders, kag human rights advocates, kag activists. Kaya upo di karon Action Rex live man si Miss Krishna Ariola, nga isa man ka founding member sang among grupo. Kag pamangkotod Action Rex no kon ano gid ang tinutuyo sang ila sining grupo. Ma'am, may nga po live sa Action Radio Bacolod with Action Rex. Di na sila yung area? Diri sila sa Bacolod City Public Plaza. Actually, bago lang sila nag-pull out. Diri sila sa may replica, Action Rex, ang NGC. Diri sa Bayan sa Plaza. Subong, ari na kami sa may Social Action Center. Kundi nagtililipon, may nag-inabot man, halin sa iban man nga location, Action Rex, no? May ara sila possible patigayo doon nga mga pagsinapol, pakag-assessment man. Angot sa ginpatigayan nila kainang protesta, Action Rex. Ma'am, sa liwat live ka with Action Rex Kantong. Ma'am, can you give us details kung ano ginibala ang inyo nga ginpatigayon subong nga adlaw kag kung ano ang tuyo sang sining nga grupo sa mga kabataan? Okay, so mayong aga gid sa tanan, mayong aga sa tanan nga palamati. So ari kami di subong kaupod namon mga youth groups kag mga iba nga sector, progressive groups nga gapanindugan man sa subong nga adlaw. Ang ginapanawagan lang namon is ang pag-junk sang terror bill, kaupod man sang iba namon nga mga calls. Ginaupod man namon ang calls for mass testing, workers' rights, kag academic freeze. Kay sa amon lang no, amo gid ni ang pinaka-importante subong nga dapat tutukan sang gobyerno sa tunga sang pandemya, hindi ang pag-ubra sang kag pagpirma sang mga layi nga nagapahipo sang ilang mga kritiko kag kuha sang mga rights sang ilang nga pumuluyo. So kami ginahambalang gid namon no nga kami mismo naga-condemn kita sang terorismo nga ginatawag kay tanan kita biktima dira or madalahi gid dira. So gina-condemn naton ang terorismo both of the state and non-state armed groups. Pero gapati kami nga ang anti-terrorism bill nga ini hindi amo ang sabat kay kadamo sa mga probisyon niya nga
unconstitutional kag makatapak kit sang aton human rights. Kadali lang no, brief lang gid nga overview is sa anti-terrorism bill pwede kita subject to illegal wiretapping, pwede ta ma-arrest without warrant, pwede ta ma-detain for 24 days bisan wala ta kaso. If masuspetsahan lang kita nga terorista kita or gaupod kita sa mga terrorist groups. So makita namon nga sa track record ng amo nga administrasyon, prone din na siya to abuse kay before pa ni gani sang anti-terrorism bill, damo na gid nga human rights violations ang natabo diri sa Pilipinas. So sa subong gapanawagan lang gid kami nga tani hatagan importansya kag atensyon ang mga mas tuod nga problema, which is ang healthcare naton, ang ayuda para sa frontliners, ayuda para sa workers, ayuda para sa mga mamumugon, kag economic security para sa tanan, no. Tani hindi tani pagkalimtan nga sa subong ara pata sa tunga sang isa ka global pandemic, pero ang aton nga gobyerno daw lain na gid ang ginatutukan. Ma'am, ping group ka mo nagligad kaya nag-protest man sa atubang sang office ni Congrega sa tayo. Yes, ma'am, nang araman kami to sang June 5, 8 a.m. sa opisina ni Congressman Greg para mag-communicate man sang amon nga message, which is human rights without reservations. This is in relation to Congressman Greg's vote sa terror bill nga yes with reservations. Hambal namon, kung mag-yes with reservations ka, tani no na lang na, di ba? Kay kung may mga contention ka, kung may mga provision sa lay nga wala ka ga-agree with, tani, gin-no mo na lang kay para maamyendahan pa. Instead of mapirmahan siya, kag mahimo siya layi. So, gapanawagan kami sa subong nga i-withdraw ni Congressman Greg sa taya ang support niya para sa bill, even though wala na siya ga-hold legal weight sa House of Representatives. Pero tani, after sa pagdialog sa amon, after sa pagpamati sa amon, mapakita iya nga siya isa ka lideres nga kabalo mag-change sang iya nga mind, kung makabati siya sang mga pamuluya iya. Ma'am, pila ka mo di gani kabilog na members ng Bacolod Youth Alliance or pila ka organization ang aribre? Kung organization, siguro mga 10 kami nga sa youth, kag ang mera pagita nga mga NGOs, kag mga activist groups man nga mga mas sa aton, mas tigulang sa aton, no, nga nag-upod gid sa aton kay palarihos walang kita kausa. Subong ang mga youth di siguro mga around 50 kabilog, 50 lang kabilog ang ging pasugtan namon nga mag-volunteer kay abide gid kita sa guidelines sang quarantine nga hindi pwede kagwa ang below 21 years old. Kag gusto ko lang man i-mention no nga para sa ma-assure man ang tanan nga mga gapamati nga nag-follow gid kami sang social distancing protocols, naka-mask kami tanan, may alcohol kami tanan, kag wala kami nag-mass gathering kay lain-lain kami nga mga lugar para magprotesta. So sa isa ka lugar, mga 5 to 8 lang kami kabilog, tapos layuanay kami tanan. Ma'am, kita ko na may mga placards pagit ka mo, siyempre, isa way man na ginasingitan nyo, ginaduso o ginapush through ang mass testing. Oo, so ang mass testing nato nga ginatawag no is kumbaga gapangayo kita sang baseline naton nga data kung diin na kita subong sa pandemic. Ang UP scientists nagpagwa sang study sang last nga if mag-open ta sang aton nga quarantine sang aton nga economy by May 15, by June 15 kuno malabot na 24,000 ang cases. As of yesterday nakalabot na kita 23,700 kag June 12 pa lang ta subong. So ara gid kita sa track sang ging predict sang UP scientist gasaka ang kaso wala pa ta natapos sa first wave so ang amon lang kung mag-mass testing kita maghambal kita mass testing amon ni siya nga i-test nato ng aton frontliners, healthcare workers, essential workers kag tanan nga pwede nga makuanan sang nga vulnerable sa virus. So para mabalaan naton kung ano gid ang status naton kag kung pwede gid bala maka-open ang economy or hindi. Kay hindi ta pwede maka-make decision nga wala man lang ta kabalo sang tuod-tuod nga state kay ang ginarisgo tadi is ang isang kabuhi kag livelihood sang tanan nga tawo, sang tanan nga pamuluyo. Anong ginalauman ni ma'am after ni nga nagpatigayon kamo sang multi-location protest sugungan? Ang ginalaom lang nato no is tani mabatian kita
kadamo na sa mga dialogue ang aton nga mga public leaders ga dialogue man na permi sa aton ginabaton man tana nila sa ilang opisina pero ga wonder gid kami na akong mga bill na gani nga ng mga dagko nga desisyon wala gid kita ginakonsulta nga diri sa Bacolod diri sa Negros tamaan gid ka active ang civil society groups ang NGOs grabe gid ang bulig nila sa nation building kag development nga ginatawag so tani ginapangayo lang namon nga tani pamatian kita kag tani makita man sang tanan no nga wala kami di pang atake gid sang kung sino kay ang nami nga layi ginasuportaran ang nami nga pag-lead sa aton nga mga public leaders ginabuligan pero kami sa liwat ginahambal namon human rights without reservations panawagan kami sa human rights nga wala sang reservations wala kami may compromise para sa human rights so miski kinaupod kita pero kung kung ginaput mo to at stake ang rights ng tanan ang mga rights ng tanan then wala kita then maninugan gid kami sa kung diin ang sakto so tani makapamati kita kag maka-work kita together tanan not just the government but also civil society groups and youth groups nga manginbahin man kita sa aton syudad kay aton man ni ang buwas damlag naton tanan. Ma'am, lastly, ano ang mga activities pa ninyo for today or for the coming days, ma'am, with regards to this ang inyong kausa? For the coming days, siguro, nang mag-go back to drawing board, kita no, kay budlay-budlay, kit mag-organize, subong sa tunga sang pandemya, budlay-budlay, organize rally nga asa lang kamo sa chat tanan. So ang amon lang siguro nga mga activity is digital campaign. So pwede nyo kami ma-follow sa Facebook Bacolod Youth Alliance. Makita damo nang mga org ang gapakigbahin dira kag may mga activities kita for example mga webinar, mga discussions kay para mas aware kita kung anong gakalatabo kag mas maka-participate kita kung diin ta pwede maka-participate. For example, wala kabalo ang aton nga mga kapwa youth kag mga kapwa nga pumuluyo diri sa Bacolod nga pwede sila gali ka-engage sa ilaon nga local barangay officials or representatives. So may mga amota na nga pwede gid ma-explain kag pwede gid maka-participate ang tanan. Other than that, of course, ang amon nga grupo nang bago lang ni siya nag-convene gid dugay na kami di kilalahay kay Palarios lang man nga grupo ang go-work on these things. Hopefully gid nga ang Bacolod Youth Alliance ma-move forward siya to creating a safe space for human rights and democracy and the youth who fight for it. So, may mga programa kami nga ubrahon tani after sini nga quarantine, tanawon ta lang kung ano gid ang pwede nato maubra. Lastly, nanagin ma'am panawagan mo sa pumuluyo especially pila ni ang sige sa pumuluyo sa kabataan nga gapamati subong. Action din, apat ni sila ka venue today? 5, sir. 5 ka venue. Ano nga mga lugar to gani, ma'am? Ara kami sa Fountain of Justice, sa Public Plaza, sa Rizal Elementary School, sa ABS-CBN, and sa Opisina Liwat ni Congressman Grega Sataya. So kada site na sir lain-lain ang panawagan namon. Subong nitapos na to sila mantanan? Subong sinitapos, dali lang, kay nautod ang linya ta, no? Dali gid lang aksyon na din, kay balikan ta dira sa area sa Bacolod City Public Plaza. Action na din. Titapos na to, ma'am, tanan ang mga programa ninyo? Natapos na tanan kay nag-pull out kami mga 11:30. Okay. After sini, ano dayon ang masunod ninyong tikang? Sir, so nagsulat kami actually isang letter sa opisina ni Congressman Greg kaya sa subong ging acknowledge pa lang nila nga na-receive pero wala pa sila ka-respond nga ang ginapangayo gid namon nga i-withdraw ya ang support ya kag tani i-publicly announce ya ang ging promisa ya sa amon kay naka-dialogue kami naka-istorya kami sa Zoom call na bala online. Naghambal siya nga mas ma-committed siya sa human rights, ma-support siya sa mga youth initiatives for human rights, kag makapaubra siya tani kuno satellite office for human rights protection diri sa Bacolod, no? So ginapangayo namon nga tani mapatigayon niya na kay kung mapasar man gid ang anti-terrorism bill, kinahanglan ta gid double pa nga safeguard kag protection sa aton nga mga kinamatarong. Okay, subong sining mga tinion patapos na
ang inyo sining ginhimo nga pagtipon-tipon kag pabutsyag sang inyo sining kinamatarong kag tinutuyo sa sining pagpatigayon. May arap additional nga mga hilikoton karon? Wala na guro Sir Subong, kaya gatry gid kami abide sa quarantine protocols, kag mostly youth kami, so take care gid man namon ang mga upod namon nga vulnerable man siguro sa amon nga pandemic. So later ma-debrief lang man kami sa amon, so internally ma-debrief lang man kami sa mga nagkalatabo. Kag maplano kami sa mga webinars kag discussions nga pwede namon ma-open sa tanan nga pumuluyo sa Bacolod kag sa youth para maka-join man ang iban sa aton nga panindugan for human rights and democracy. Sige ma'am, thank you good. Action na din. Salamat sir. Action Rex na batian si Miss Krishna Ariola nga isa ka founding member man sang Bacolod Youth Alliance. Pero makita mo Action Rex subong ang mga kabataan sa subong nga tiyempo open-minded na gid kung baga. Kahit kabalo na sila makig-away man, makigbato man sang ila si Action Rex nga ginapatihan man. So for Action Rex amo na din kaina natabo may ginpadala man kita mga pictures angot sa ila sini kagina nga ginpatigan. Pila ni sila ganito mga 50 to sila kabilog ni? 50 members Action Rex kag ilapta-lakta ni sila sa mga location kay na kada location diri sa ila kaina sa plaza do nakita na do pulo sila kabilog. Ang Action Rex nagabitbit sang placards kag nagapatuman sang social distancing. Pero kada area ni nga ginpamtangan nila like dira sa Dalan Lacson sa may EBS dira sa kay Congressman Greg Lain-Lain ning ila sining tinutuyo. Yes, lang. So, sige sir, lain-lain kami panawagan kay gintry namon nga kada location relevant siya, no? For example, sa Rizal Elementary School, panawagan kami sang no student left behind or ang academic freeze para i-stop ang online classes kay hindi tanan may access sa mga online classes. Kag mabilin gid ang aton nga mga pigado nga mga estudyante, mabili na naman sila sa education. Kag for example, sa ABS-CBN, Defend Press Freedom ang ginatawag namon. Pero overall, isa lang man ni ang messaging namon nga sa subong nga adlaw sang independence. Independence also means freedom, no? Kag ang mga freedoms as an individual amo ni ang ga-constitute sang aton human rights. So tanan ni namon nga panawagan ga-konekta Japon sa panawagan naton sa human rights and democracy. Kag ang pinaka init gid subong nga topic which is mass testing of course and ang junking of the terror bill. Pero once nga wala response ang inyo panawagan ni sa gobyerno anong next ninyo nga move diri ma'am? Naghanda kami statement, sir, kung mag-respond man gid or hindi si Congressman Greg Sataya. Kaga-reach out man kami subong sa mga networks namon. For example, diri sa simbahan, sa iba nga mga orgs, ka groups, nga as always, ang mga CSOs, yung mga NGOs, agapangita gid paagi nga para makabulig sa sosyedad kung ano man, para remedyohan man, kung ano nga mga kababalaghan ang gakalatabo, no? So, we will keep on working because mas dako man di ang panawagan naton miski matapos pa ning issue sa terror bill or miski matapos pa ni ang pandemya mayara ta Japon mas dako nga ginapakigbato para sa human rights nga wala pa gid na achieve isang Pilipinas. Yes. Sige ma'am, salamat gid ha. Thank you gid. Thank you gid sir. Okay. Action na din. Yes, Action Rex na batila. Thank you gid ma'am ha. Nabatian liwat Action Rex na si Ma'am Krishna Ariola ti kadungan ini sa 122nd Philippine Independence Day Action Rex ang ila siningagin patuman ang nga rally ukon nga multi-location nga protesta Action Rex. Subong sini ay duto kun may 1 o'clock nga press conference mo ni gyapon Lain pagin ni Guro Action Rex nga grupo kay sunod sa ila after niya nag-debriefing na malang sila dra na sila kuno pa kadto da sa katedral na kay may mga pulis pa da kag militar kuno sa FOJ. Yes, Action Rex may ara pa kay ina kay actually sa may-ari kita di mga local officials kay ina kita ta ara sanday Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, may from CCG man nga di bala sa conference room di bala sa mamarcha ni sila ang gisend mo kay Action Rex bayan nga group
Correct. At amo niya Action Rex ang mga elders siguro yun no, mga from bayan na gid. Dati sila ya from Bacolod Youth Alliance Action Rex. Bali sila lang ni Subong ang nagkuan sa 5 ka mga areas? Yes, correct Action Rex. Ang ilang 50 ni ka mga miyembro gintululunga ni sa pilaman ka mga protest sites nga ilaman nga gid-identify. Okay, tapos na ni sila? Tapos na Action Rex actually kay gani ginpalapitan sila ni Major Sidel no ang sa diri sa may replika sang NGC. Ti gin painsyende lang ti although usually kun Action Rex kay initially na storya ta siya kay pamangkot taman sila kung nagkuha bala sila sang permit nga from the city nga ti makapatigan sa multi-location nga protest ti Manila usually during these times no need naman kuntani pero ti sa Subong kay may COVID-19 pandemic ginapabilin sa gihapon ang o kung ginapatuman ang mga health protocols. That's why Action Rex may mga do's and don'ts man nga ginapatuman ang aton sini nga otoridad. So para Action Rex sa ara na nagsulod sila kag tiamo tong bal niya magpatigay na lang sila sang debriefing man kag sang assessment nga ginatawag sa ilang ginapatigayon kaina. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:13 na nga oras 12:30 na mga ka-aksyon. Sige, may mga mga mensahe diri sa aton nga ginpalayag diri kay Jack Dalisay. Good PM Action Rex ngayo kami tani bulig ari kami sa Bell Hotel. Di nang Bell Hotel di man. Bell Hotel, no? Sang pizza 30 pa kami di. Nag-abot sang Mayo, May 30. Tapos gin-swab test kami sang pizza 2, June 2. Hambal nila, 5 to 7 days lang ara ng resulta. Pero hasta Subong, wala pa. Kag buwas matapos na amon 14 days quarantine. Thanks gid Action Rex tani magkaabot ni sa City Health Office. Ipa-check ta na kay Action Art Ipadala ta ning mensahe mo Sir Jack Dalisay kay Action Art no. Para padulong sa City Health o kung kay Councilor Ising Salanga kung anong status ninyo dira sa Bell Hotel no. Kay way pa kuno kaabot ang ila sining swab test kung ano yan to. Ay, oo. Balo ka kay hinay gid na to sa Iloilo. Kung sa Iloilo gin forward madugayan pa na. I don't know kung mag-release na gila yun. Pero kung diri lang sa aton, sa Silay, mas madasig-dasigawa, no? Pero tingwan ta na, sir. Sir Jack Dalisay, mapakigangutan ni Action Art ay hupon inang problema nimo sa City Health kag pila ka muda kabilog sa Bell Hotel, sir? Check tabi kung pila na slada Sir Jack Dalisay basi ko naga-monitor da i-message lang dibi sa akon kung pila ka mo kabilog dira sa Bell Hotel nga kaparehos mo nagalabutan dira no? Kantuan tanay si Action Brian Morden Action Art ay hupon Action Eden Abuso standby kantuan tanay si Action Art ay hupon sa Bacolod o kung sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Pange, Colonel Romy Palge, nagmando sa mga COP, sa mga Chief of Police, nga magpatigayon sang household visitation. Mabalay-balay sila bla. Bisita sa mga balay-balay nga ila na sakupan. Agod nga hibaloon kung may himata nga yadto sa guwa sang pungsod. Mga OFW sa nga mag-aabot bala. Yari ang countdown sang report ni Action na Brian Morden kagiban pang mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, Action Brian. Action Rex agad nga ma-address ang yamo sa mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental siring wala sila sang ideya
or nakabalo man sila ulihin na nga may nagaabot galing nga mga OFWs diri sa probinsya sang Negros Occidental nga hindi sila maka-monitor gilayon. Ginpakamaayo ni Police Colonel Romy Palge, maning bago karon kon officer in charge sang Negros Occidental Police Provincial Office nga imando sa mga police stations sa probinsya nga magpatigayon sang house visitation, house to house action Rex kag magpangonsiho sa tagsa ka mga puloy-an kon mayara sila sa mga OFWs ining mga utod ba naton nga ginatawag nga SLI o kon LSI local stranded individual nga manug-abot sa ila kag makuha ang kompleto nga mga detalye action Rex. Nagapatid diri si Palge nga ang tagsa-tagsa ka mga pamilya nagatinawganay ini sila nga nagapabalo nga mapauli or mag-abot san-o nga adlaw anong sakyan diin maagi. So sa sini nga paagi makabulig ang kapulisan agod nga hindi na maayawan ang aton sini nga mga alkalde sa pag amuma sa ilang kung gisa may ara pa sa mga reklamo nga hindi amo ang maka-accommodation. So kung ano nga mga names nga makuha sang pulis isumite nila ini sa local government unit or ano man nga mga ahensya kag dira nga paagi maplastar sang maayo kag ang pag-abot sa sini nga mga OFWs kag sini mga LSI hindi na makahatag sang problema sa mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapati si Palge nga maga-cooperate man ang mga pamilya kay initanan nga mga ideya o kon inisyatibo sang pulis makabuligid para sa aton sini paghilway sining COVID-19. Mag-house to house po ang kapulisan. Alamin kung ilan ang household dyan sa barangay na yan. Sa barangay niyo, pupunta yung kapulisan. Alamin ngayon kung ilan kayo dun sa household niyo. At kung meron, babalik na galing sa abroad, mapasipay natin na returning overseas. Tapos, meron din tayong mga local stranded individuals. Yung LSI. Malalaman din natin kung ilan yung gusto magkabit ng balik provincial program ng gobyerno. Ang sa ganon, ito na to, ibibigay natin sa mga concerned agencies for planning and decision making. Kasi kanina, ang concern ng local chief executives, hindi niya alam kung ilan yung darating. Pwede sila prepare. Pero with this house-to-house visitation, ang tatanong nila, kailan po darating yung relatives mo or kamag-anak mo ng sa household niya dito sa Negros, sa ganitong barangay. Masasabi niyo po sa akin, kailan kasi siyempre nagkakaroon po kayo, kapatid niyo yan, kamag-anak niyo yan, kasama sa inyo, uwi na po ako dyan. Ganitong araw, through So alam natin na pagdating doon sa year, meron tayong susundo doon para dalhin sa quality area. Kung sa airport naman, pag-i-preempt natin kasi sinabi na government na hindi ka na ganitong araw, ganitong oras, darating ako. Action next mo na nga palayag ni Palge Angot Siring. So kabay pa ko ngayon itanan makabuligid sa Negros Occidental sa siring panahon iya sang pandemic. Sa siring nga adlaw kadungan sa iban man nga mga celebration ang Nokpo Action Rex nagpatigayon man sang masimple gid lamang aktibidad o kon programa sa pagdumdum siring ika-122 nga Independence Day karon sa Bugos nga Pilipinas. Ini ang ginpangunahan mismo ni Police Colonel Romy Palge kag gintambungan sa mga kapulisan nga dira naga-duty sa Nokpo kag duty gid lamang sila kag gin-observe gid no ang social and physical distancing and hindi lang kay Nokpo nga the personal kundi simultaneous ini sa bilog na probinsya.
bilog nga probinsya kada police station nagpatigayon man sa programa Action Rex. So may mensahe diri nga ginpalabot si Palge, ang ini nga mensahe kuha yaman ini kay PNP Chief Archie Gamboa nga tutukan gid ang ining pandemic kag plus ang kriminalidad nga nagaamat-amat man balik sa sini nga mga tinion. Ang ilang celebration sunod diri kay Police Major Edison Garcia Jr. ang spokesperson sa NOCPO. Layo gid katama ang diferensya sa mga normal iyang nagakalahinabo before nga wala pa ining si kagaw nga si COVID-19. Pero ginpakamayon nila nga mag-celebrate gid sila or magdumdum kiti party ni sa aton sila nga paghilway sa problema or sa naman niya mananakop nagligad ang 122 na katuig Action Rex. Amo ang mga balita gikan sa NOCPO Action, Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuan tanay nga Bacolod City Government Center si Action Artay Hopon. Kapitan sa Barangay Alihiso, plano nga mag-request sa CHO para sa swab test sang mga persona nga na-contact sang patient number 19 dala sa Barangay Alihis na mga kaksyon. Plus ining problema sa mga pulo tubtub 11 sila ka mga ara sa Bell Hotel sa Dalan San Juan Galina, ang Bell Hotel, no? Sige, kantuan ta si Action Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Art. Wala pa matapos ang problema ni Cap Jude Gracias de la Viga sa itong nagpositive las lugar yan na Action Rex. May ginapabot naman sa Siringaga nga magwa sa quarantine facility makatudra sa barangay niya. Mga siyam kabilog, iniho ang ginapalapot siya ng ngalan ni Councilor Cindy Rojas. Actually, pagtawag na ton sa iya, may ginapacheck na siya sa mga lugar ning katuan kag pulian sa mga LSI nga nagatapos naman sa ila sining mandatory quarantine. Now, gi-check niya pagaling kay Waiman na ba detalye ni Councilor Cindy Rojas kung bala ini sila ang may ara na sang result sa PCR test gikan dito sa Iloilo. Namo nagkaroon yung libugan naman ni De La Vega nga sirinyati ini balik sa square one kay pagkatapos sa mga na-experience na mo lockdown diri di subong may mga pulian naging pa-lockdown siya dira sa may area sang Sirita kag sa isa pagkapurok na amo to yung nag-contact sa patient number 19. In fact, sa Morrison Rex, ang una to atong mga persona nga nag-contact o kung nakaupod inom siring patient number 19 sa Bacolod City, 35 years old. Kundi kagapon palang ginkuha na siya sa sinipulan sa City Health Office kagindala sa quarantine or isolation facility. Ang mga nabilin, diratya mo nang gin-lockdown niya ng mga pito ini ka mga pulian pero siling niya may ara sa ginatarget o kung sa ila sini-contact tracing possible mga 47 individual ang iya planong i-request sa bahin sa CHO dapat idalom sa swab test para sigurado gid na ang ini nga mga persona nga mahimo na contact man sang nakaupod inom sang pasyente ang sigurado na hilway sa COVID-19. Kaya siningit mo nila mabuday sa to kay wala kami ang nakaibalo kag kapin pa nagpauli ini matomato dira sa Barangay Alihis. Amo na ulihi man ang ila action. In fact, magiklaro siya kay kagabi pa lang nagambal na siya nga atong information na nagka-basketball ang patient number 19 wala ato kamaturan. Amo na nga hambal ni Kapitan magluwas abi nga naginom-inom siya upod sa iya sini mga amigo. So isa karon na ginahimo niya magluwas ginabantayan ni sa mga barangay tanod kundi membro mismo sang BHERTS kag staff niya
ang nagaman kag naga-provide sa kinahanglanon lang silang mga pamilya o puloy-an naging lockdown dira sa barangay Alihis. Kung mag-abot gid man ining siyam karon nga manugwa kay sila nga expected sila nga aga posible magapauli sa tagsan nila ka mga puloyan iya gilayon ini pa katuan sa mga personel agod nga istoryahon kag gibarahon kung ano ang status sa ngila sini nga sa result mala nagkapato na dapat ang nagapagwa na sa mga gina-quarantine may koordinasyon na sa mga barangay officials para kabalong barangay officials hindi kay pagwa sa quarantine area pinagusto lang dayon. Tama na ang isa sa gina-request ka na hindi nila bigat kasi nga nagbigat lagi kumalo nga mo nang natabo. In fact, amo naguro action Rex kay until this non-time as we speak meeting si Mayor Bing upod ang tanan nga mga members ng committees bagula na ito nasugilanon si Councilor Renisito Lovero present to tanan ng ila sining attendance no ara si Vice ara man ang si Councilor Ising tanto sila sumupod kay Mayor base isa ng istorya nila kay kung tawon na ton may jutay kung na may problema sa coordination ng mga barangay ay kay balong nga may magpalauli nga may pa-resolve. Dapat ginapay balong man ginataptaman mga barangay officials bisan paano may isugata man sila blagag may preparasyon na ng barangay. May lang ako may result na Action Rex, may result na negative abi at least bisan ulo ka nakabalo. May kopya lang, di man kinanglan ni publish mo gid na or ipabugal mo gid ang nagpululi na sila kay na quarantine na sila. Inang mga paibalo lang bla para may idea lang mga barangay officials ta. Amo ni gurong election na sa committee ni Councilor Rojas kung laan nga nagpadala na siya earlier sa listahan sa siyam kabilog na may individual nga mapauli dara subong nga adlaw sa alihis ning siyam. Oo, alin sa ETCS ginahambal na ni Kap Dalaviga sa Taguta. Kundi mas mayo nga napahibalo ang kapitan nga may managpauli da sa inyo siyam. Alin sila sa ETCS ni? Sila nga galing mo na gina-problema ko subong panawag sa ako niya migo ang problema ko ay kumalo kung positive sila kung ano ni result nila. Why na basta na quarantine na why na kap importante ma-monitor mo lang na sila. Ginasali ka problema bla kapitan boy ning kapitan nga si De La Viga bla ka problema inong bla problemado bla kap ang problemahan mo da ang city administrator mo kagang ano parada ni mo nga kung hindi ka balo magsabato? Barangay administrator, city administrator. City administrator, barangay administrator. Amo na lang pang ilabihan mong mga dila nila da kay kabudlay na kung kaisa na. Di may mga bata to kapon yung convention Pilisan ako nag-ibot ko kay... Ganit, tigayom lang kung gani kapon. Amo na pangliabihan niyan ni Kapitan Dahoy. Nugay na sali ka problema, Kapitan. Pero mas mayroon may result Nakalento sa sa may kwan, sa may testing center para way ka man kita to kabalakan. Ari ang palayag ni Barangay Kapitan Gracias Dalaviga ang Kapitan sang Barangay Alis. Ang tao ni siya lang isa nagabot tapos damo sa na contact person nga manigo yan nagupod inom amo na gid pang lockdown ko ilabalay pero hindi ni totally ang silita nga gin lockdown ko kaya ang balido sang doktora nga sino addicted nga tao nga ka na contact person i-lockdown ko lang ilabalay ang positive ginkuha na kagapon sang sitil gindala na putun din nila gindala nabili niya nga mga amigo yung contact person ilabalay sa mga tubangan balay nila din pang lockdown ko babantayan ko sa akong tanod tag-stop amo ni gani subong pasalamat no ko kay Councilor Cindy Ruas nga subong aga gid panagahan niya nako sang mga alin sa gwa nga maabot sa Bacolod nga maabot nga taga Barangay Alis nga kanday sino nga mga tao gintagahan niya ko di subong kopya ti amo niyang nami agud nga mabalaan ko nga gasulod sa akong barangay mamonitor ko sila umabot subong aga siyam kabilog ara na ko sula subong sa ETCS for deploy na sa ila balay diri ikin pabalo na ko nila nga may mga ngalan na diri sa akon ipamonitor ko nila sa akon behert pero why pa na result nila kagwa pa ya why pa ko nakabalo ko na muna kaya nga kung interview ko nila
Kung may resulta niya, dapat pagwaon nila ang tao, i-swap nila kung may positive, kung negative, ang test nila po yan. Kaya ang ko ni gani subong nga kapitan sa ngalis, nagbalik ko sa zero mo. Tingin lockdown ko ni ang silita, malipayon. Sa sulod sa 2 ka bulan, ti subong back to zero naman ni subong. Ako lang Ti ang silita ng ginahambal ya mo ng area sang patient number 19 nga dapat i-lockdown mo ginayakap kay why na siya magpareser nga nagwa na siya sa gin-quarantine to siya ho. Why na siya nagpahibalo. Why na siya gani katapos ang 14 days niyang quarantine period. Nagwa lang siya naghalubilo. Dapat lockdown mo na ang lugar nga ina kapitan. Pero ang siyam niya, sigurado ko nga may mga papilis na nakatapos na sila quarantine, hindi lang naguro 14 dias ganing iba, no? Kay may nagareklamo di gani, ga sulubra na inadlaw aksyonar, takwa mo to? Yes, galing kay... Ariyo, may gin-refer di sa aton nga problema, dali lang nga din atong kay Jack Dalisay lang. Kita ko to, galing kay hindi pa kasabat si Councilor Ising, nag-reply siya. Oo, ti mga pulos law kun 11 kabilog sa Bell Hotel sila, Damo na dis Lacson Rex, damo na dis sila yatong second batch, kumala nga waigid yung result. Di ano ning mahimo ni sang syudad sa ila, basi mapakigangutan mo da si Councilor Ising, I-check na rin kay Gayo with si Councilor Ising kasi pangila, ongoing pangila meeting, basi na short while matapos man kay gina-preside mismo na mayor kag ni Vice Mayor Elcid, no? Inang meeting nila regarding sa problema, nga nag-come up man after dito sa alis. Well taken na, kung na-monitor na si Dalisay, nakalapot na to initially, sa iya ang reply sila karon sa action reports kay ipabati na kung anong sarang mahimo na si Lacson Rex. So, nang pinaka-latest karon na bantayan ba ng update sa meeting kag actually ang meeting tiling nambal mo blang online upod sa DepEd alas 2 pa to sa hapon. Pero ang alas 2 na tentative basic kon alas 5 na. Alas 5 pa. Magsukod so ibalon tala na karon ako anong latest na parte sa DepEd nga online meeting upod sa alkalde. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:34 ang aton oras, diri sa inyo sining palatuntunan. Ayos, sige, dali lang kay Ro, kuha naman siya na bitin naman siya siguro ano ning pagkahimtang ning aton nga sitwasyon niya. O sige dire kita nay standby anay aksyon na rek standby sa Kapitolyo kag BCPO naton nga balita, no? Para sa aton sini nga mga ka-aksyon Santon Plus Herbal Capsule, no? Hindi gid problema kay may Santon Plus Herbal Capsule kita dre nga muning makatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag, sis, tumor, goiter, kagiban pa, Santon Plus Herbal Capsule mo ina, no? Kaya mo lang na makabulig sa imo ginabatyag sa lawas. Ilabi na kung may mga gatulbo-tubo nga daw hindi amo, tumaranta lang 1 or 2 capsules daily sa Santon Plus Herbal Capsule, siguradong sigurado sa dalayon ninyo nga pagtumar na makibot gid kamo sang mangin resulta kay tunaw ina kag dula na ang gidabatyag ninyo sa lawas ninyo, no? Santon Plus Herbal Capsule, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta dira, Aryo, Malakay Finance Corporation, no? Basi kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede kamo katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago.
Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kag mga kinanglano ninyo pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporations. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:37 na nga oras. Kada siglang sang orasan ta ba, ma-check ta da na iyo sa mga kaksyon ta. May lang pag-monitor kay Jocelyn Libon Dispoho and sa kay paring Kinalon Sagay, paring Binji Felisario dira sa Manila, ga-monitor siya subong, no? Paring Fideng Felisario. Paring Fideng Felisario, paring Binji Kay Toto Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor. Rinan Aloro Rico, may lang pag-monitor, no? Rian Tayhopon, good PM lang, no? Dira sa Kawayan, kag Pilingon family, naga-monitor man. From Rian Tayhopon. Kay Joyce K, may lang pag-monitor dira sa pamilya Dumipig. Kay Papa niya dira sa Barangay Kabug, Bacolod City, Dexy Dumipeg, no? Pagpanamyaw ni. Nonoy Flores, may lang pag-monitor. Kag kay Melco Gonzales, kay Nonoy Alojado, Idsel Badoles, Randy Mati, kag Tuto Nistor. Great ko lang bulldozer operator, sang Roxol, La Carlota, Gapamati Gid. From Nonoy Flores, pati driver sang bulldozer sang Roxol, piho pa, no? Kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez, may lang pag-monitor dira sa Binalbagan. Linda Garaygay, watching from Japan, Madam Linda Garaygay, no? Lito Dayap, may lang pag-monitor Lito. Kay Jenaline Almorato dira sa La Carlota. And Jane Roa Acosta, may lang pag-monitor dira sa Sambok Terminal, Negros Private Caregivers and Health Workers. Thank you so much, Jen. Thank you, Gid. Salamat, Gid, kag sa Negros Private Caregivers and Health Workers, no? Kay Michelle Hongco Valdez, may lang pag-monitor. Michelle Hongco Valdez. Siling ni Kagawad, Joffrey Linya, Action Rex dapat kada barangay may designate na silang point persons nga amuna ang ma-coordinate sa City Health or IETF sang gaalabot kag amo man ang relay sa barangay. Gani man. Ambot to mayara na siguro focal persons or nano. Ambot kung kuha na ng mga barangay tadi sa Bacolod, Salamat gid Kagawad Jofred sa Pantano sang Barangay Robles. And kay Kapchad gali dira sa Barangay Robles, may lang pag-monitor. Kay paring Alan Navales kag Josing Topas, good PM lang, no? Kay paring John Britannico sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, may lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan, good PM lang. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Barangay Stefaniaho, good PM lang. Kag kay paring Elmar kag kay Commander-in-Chief niya Trafangco, paring Elmar Trafangco. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumag. Paring Tip-Tip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor, no? Paring Renly Marter dira sa Banwa sang Valladolid. Good PM lang, no? And sa kay Jack Dalisay, good PM lang, monitor sa subong. Si Aldrin Limacoho, may lang pag-monitor to Aldrin. Kamusta nag-operate ka na? Ang Ninas Rose tada sa shopping, okay na? Amat-amat lang to Aldrin. Kagay Commander-in-Chief, yada may lang pag-monitor, no? Erwin D.B. Gonzales, may lang pag-monitor kay Kenneth Vallejo, kag kay Virginia, kag Nestor Vallejo, watching live ko, no? Thank you so much, Kenneth Vallejo, kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor. Salamat, Gid Idol. Kay Buyong Manyalak, may lang pag-monitor Buyong. Bell Hotel sa San Juan, okay, sige. Thank you, Gid Buyong Manyalak, Paring
Romo Pasaporte, daghang salamat, no? Thank you gid sa imuhang mensahe. Paring Romo Pasaporte, no? Philip Bran sa Kabangkalan, may lang pag-monitor man, no? Nemrad Guangco Zabala, paring Nemrad, may lang pag-monitor, thank you gid sa info, Nemrod Guangco Zabala, no? And Nelda Siguanse, God PM lang kay Jean Ruiz. May lang pag-monitor dra sa Proc Roadside, Tangoba, sa Ruiz family. Kay Ayan Ruiz, GPI, happy birthday. Action Rex Busing sang GPI, halin kay Ayan Ruiz, kag Jen Morales. Ayos. Kay Meros Langkoy, may lang pag-monitor Meros Langkoy, no? Dira sa Herbias 2. Tamiyaw na lang si Kimpi, si Toto Salde, Ato, Kimbik, kag Rodel, no? Gian Resisyo, good PM lang, kag Glenn Cantong, dira sa Jeddah KSA, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, kag sa Roma family sa San Enrique. May lang pag-monitor. Kay Jose Glenn Villas, Jose Glenn Villas, thank you so much, sir. Di ko na pagbasahon ng imo sining mensahe. Okay? Parte ni sa interview ta kay na. O, sige. Kay Jonel Hal Llorena, may lang pag-monitor, Jonel. Mario Bacauco Irad, good PM lang kapamati sa La Carlota, no? Rolly Orpiana, dira sa Pasay City, good PM lang, no? Salamat gid sa inyo sininga pagpakigopod. Kay Flores Lidmaro sa Sagay City, kag kay Mian Caballero sa Sagay City. Halin sa kay Flores Lidmar, kay San Ligarde Ortez, dira sa Sitio Beta, Cadiz City, sa nanay ko si Hilda. Thank you so much, Zan Ligarde Ortez. Kay Susan Sagario, may lang pag-monitor, Minski Loraina sa Mailom, Bago City. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, good PM lang, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag ginatamyaw ilang si Mili, kag si Lerma, dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Good PM lang. And Noel Ko, may lang pag-monitor Noel Ko, kay Libby Grace, mayong Udto Action Rex. Thank you so much, Libby Grace. Kay Imelda Hamilo Babonga, Kapitan, may lang pag-monitor sa kay Cap, dira sa Barangay 2. May lang pag-monitor kay Kapitan Imelda Hamilo Babonga. Kay Jemeline Makote sa Granville, Phase 1, no? May lang pag-monitor Jemeline Makote. Kay Alison Acevedo, good PM lang. Kay Julius Bilyoga, may lang pag-monitor, nagatakod tiles diri sa Malaga. Okay, good. Thank you so much. Sige. Pagkarunanta naman ang iban, daligi lang matagtan ay commercials. Mahina ang kalaban. Standby sa pagpanumbalik ta. Report ni Aksyon Eden Boso sa Kapitolyo. Kag report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina
na ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Paring Ronnie, si Dayon Gordon, may lang pag-monitor. Perti kapatid ng address sa ako, no? Paring Ronnie, si Dayon Gordon, no? Sige, thank you so much, Ronnie.
Kadtuan taning balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Kapitolyo Provincial talang kuya subong sang iyan ning assignment man. We have Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. San Carlos City Mayor Rene Gostilo nagpagabay nga hindi lang sa gyapon pagibalik kunong biyahe sa mga sakayan pandagat gikan sa Cebu padulong sa San Carlos City. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Laban lang, Action Rex. Laban lang. Action Rex, ginapangabay ni San Carlos City Mayor Rene Gostilo kag sa mga opisyal sang syudad kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga kun mahimo hindi lang sa gihapon pagpanugutan ang pagbalik sang biyahe sang passenger vessels gikan sa Toledo Port padulong naman sa San Carlos Port bangod nagadamo pagid ang kaso sang COVID-19 sa Cebu. Sisuno kay Gostilo, kulang ang ila sini nga pasilidad nga pahamtangan sa mga pasahero nga ipaidalom sa quarantine. Ilabi na nga hindi na paghilabtan kung Action Rex ni Gostilo ang mga eskwelahan. Bangod nga magabukas na ang klase sa Agosto 24 although nga wala sang face-to-face pero ang mga manunudlo magakadto man ina sa eskwelahan. Sa karon Action Rex, nagapreparar sang bunk house si Gostilo nga maka-akomodar sang 40 ka mga persona in kaso gidman nga madayon ang pagbalik sang biyahe padulong sa Port of San Carlos. Ginpalayag ni Gostilo nga nag-procure ang lokal nga panguluhan sang syudad sang 10,000 ka rapid testing kits kundiin 2,000 na ang ila sini nga nausar. Ginpalayag man sang alkalde nga kuntani tagaan sang ligwa sang gobyerno nasyonal ang mga lokal nga opisyal nga magdesisyon naman para sa ikaayo sang ila sini nasakupan bangod nga sila ang mayara kung nagapatigayon man sang assessment. Pamatinaton si Mayor Rene Gostilo. Storya na initially pero for advice of some doctors, I think ang ilang recommendation is refrain from accepting LSI from Cebu. Kaya ang Cebu good nagkadagan na ang positibo So, wala ta kabalo kay asymptomatic man siya nga ang COVID-19. So, well, there's a big risk accepting LSI. Parehara man na sa makulod ba? Gadawat, kundi may kapasitibo. Di ba? Sa gaya mo na apprehension. Kung pwede, hindi lang. Di ba na siya kung well prepared kita the same as Galatabo, Blasubong sa Manila, Bacolod, paper flight. May sleeper flight kita, so pwede na siguro schedule ang arrival kay number 1. We don't have a complete facility kung i-PUM na sila. So kung mag-PUM ta, dapat preparado kita sa facility. Like in our case, facility tas sa school compound pero we have to turn over the school kay daw maklase-klase naman kuno sila sa August. Action Rex, kabahin lang sang pagpahayag man ni Mayor Gostilo, tigin kuhaan taman na sang bahin man si Gov Lacson, kundi nagpalayag siya nga tigin na respeto niya ang desisyon sa mga opisyal sang syudad sang San Carlos, angot man sa pangabay sini nga hindi pagpanagutan ang biyahe gikan sa Cebu. Pero kay Lacson, natalana man Action Rex nga iya istoryahon si Escalante City Mayor Milicio Yap Jr. kung padayon ini nga magabaton sa mga pasahero gikan sa Cebu via Tabuelan Port. Samtang ginbulgar man ni Lacson nga sa una nila nga pag-istoryahan na Action Rex ni Mayor Gostilo, nagpanugot ang alkalde nga akomodahon ng mga pasahero nga mag-abot gikan sa Cebu apang naglain ang desisyon sini matapos nga madamo sa mga locally stranded individuals gikan sa Cebu ang nagpositibo sa virus base sa DOH bulletin kahapon. Actually Action Rex, ang mga results kahapon ang
una nga record kunin may pinakadamo nga record in a single day Action Rex no nga kunin may nagpositive apat initanan from Negros Occidental duha ka taga Bacolod City. Ang tatlo Action Rex ang lunsay mga locally stranded individuals kagati halinit sila tanan sa Cebu samtang ang isa OFWs. That's why nga tinagpalayagid sang kangawa man si Mayor Gustilo nga kon ti easy access na kay ti kitaon lang ang Port of Toledo pakadto naman sa Cebu kag ti aminado siya nga kulang gid ang ila sini nga pasilidad. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa, 2:00 oras. Sa mga kaaksyon ta dira, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. No? Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhingan, ang kulang ginadugangan, nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin kag madamo pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang nga mga vitamins kag minerals sa aton sining lawas, ilabi na kung kulang ka vitamin A, vitamin C, calcium, magnesium, potassium, zinc kag madamo pa. Makabulig sa constipation, mga kaaksyon. No? Gintingob ini nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas para sa dugang kasayuran, mag-text or mag-call sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ini sa mga masunod nga mga drugstore sa Binalbagan sa GBX Pharmacy kag Floristis Drugstore. Sa Inigarana reda sa Bilyones Drugstore kag sa Alice Drugstore. Sa Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra available man, no? Kag sa March Pharmacy kag Recarsi Pharmacy sa siyudad sang La Carlota. Butika Fred sa Banwa sang Valladolid kag Mami Joy Pharmacy sa Banwa sang Valladolid. Kag yara man sa Tito JK Pharmacy sa siyudad sang Escalante. Evergreen Herbal Capsule ang katuwang ninyo sa ikayong lawas. Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Bacolod City Police Office, but may flash report anay si Aksyon na John Diaz. Katimprano pa may gintero na naman sa flash report. We have Aksyon na John Diaz. Aksyon John. Aksyon na Rex, isa ka shooting incident na nagduntad siniglamang mga tinion diri sa area sang Purok Boulevard sa Kopinis sa Barangay 14 sa Bacolod, mga kaaksyon ko sa diin. Kita rin naton ining isa kalalaki hamyangon ini no sa kilid diri sang isa ka puluyan. Gimbutangan na sang police line sang aton nga mga kapulisan dring palibot sa area. Aksyon na Rex. Ang sitwasyon diri ining lalaki wala na susuktukan actually nga sapatos, tsinelas manadi, nakatiniil na lamang ini siya, nakasuksok sang color pula nga jacket kag naka-short nga nakaduhag sang puti nga may rebiti sang pula sa kilid. Aksyon na Rex. Initial information naton nga nabaton gikan diri sa mga pumulo sa palibot nga ining persona residente ni sa nga barangay 16 no, hindi siya taga barangay 14 diri. Galing kay may impormasyon man nga prior sa naguntad nga shooting incident, may ara sila no nga binbiktima ining lalaki upod ang duha kay banta nga mga persona. May ginhold up sila ko na initially. Action Rex diri sa isa ka lugar man sa sulad sang Bacolod o galing kay ang ilaging biktima di blang barangay 16 rekta sina barangay 14 man da sa unahan.
Hindi, ang likod, actually, dari bala sa may ETCS? bread code lapit, ETCS, sa likod ng ETCS, barangay 14. Sa tubangan niya na Action Rex, barangay 16, sa ETCS. Ining lalaki, may upo din sa kuno nga duwa kay iban pa nga mga persona nga may biktima sila nga isa man ka persona ginhold up abi nila. Ang disgrasya kay ang ginhold up nila may bitbit dili man nga armas bla. Lagas man di sila tubtob diri sa area nalutangan ining nga persona Action Rex no. Ang duwa kay iban pa niyang upod nakapalagyo. May gina-check dire. Kilala niya na ito, no? Oo, taga 16 na. Sino ngalan niya na? Si Nikoy, ano na ang iyang apelido man ng Hunasan, bla? Hunasan? Oo. Taga din na sa 16? Oo, 16 sa King Fisher. Puro King Fisher, ano? A or ano? Nikoy, ano? Hunasan. May pamilya na ta? Oo, may asawa siya? May asawa. Dito niya asawa? Butoy di Luro. Wala pa din makadto sa dere. Wala pa din makadto. Ari no, kilala ya ko no. Tawag ko boss. Okay, so ano ngalan niya? Amo to Action Rex no. Ang ngalan diri ning So may gamay gid na sang iskinita gali nagsulod kag drasa na lutangan na. Diri sa magpalagyo kun tani abi no. Pagpalagyo diri disgrasya kay na tikuta sa way sa grupo katuan. Amo na lutangan sa Action Rex no. Pang sorry lapit-lapit pa. Takuon man gali nga lalaki ni no. Na-check pa natin kung anong connection niya ini sa ibang pagid nga mga Sino to galing ngalan ni Action Bray? Action Jan? Si Nicolas Hunasan. Nicolay. Nico Hunasan. Taga Purok King Fisher A, barangay 16. May pamibata na sa wala. Why ko ka po kami. Oo, King Fisher A, no? Okay. Sino dito ka dere? Action Rex, no? Anyway, exclusive, sa di nga nag-report, sa nga mga tiningon, dere sa may area, good mismo. Kaya pag abot aton pag-ogi lamang, no? Kaya sa tiningon sa business trends, nga mga tiningon, no? Di na to daw may mga kaupdanan man to siya? Oo, ang mga kaupdanan niya nakapalagyo initially, no? Nakapalagyo Action Rex. I-check to dito na, excuse me, dere sa may palibot, mamangkot pa dere. Ang ano? Nico Hunasan, no? Hunasan na apelido, Nico. Sino kayo na? Pamilya na siya. Mo ni pamilya ya. Ano yan eh? Mga parente na rin nag-abot eh. Sino nakakita? Di kagina man? Sino ari di kagina pag supling? Wala. Namo ni tao kagina, di ba? Barangay 13 kesa or 14? Kano? Wala di pisali sa 14? Barangay 14? Ang barangay 14 na din. 13? Wala di kagawad or sinobe? Ay, may kagawad din. Kagawad din, Rio ko ba? 13 na di stand corrected, Action barangay 13. Boulevard, barangay 13. Mangkot na din. So pila sa mga din gina-dumping barangay 13 man. Amo ni sa ang sample di ba SM Action Rex. Ang ara bala sa tubang sang kilid diri sa may south wing sang SM. May alagyan na pa downtown to. Ang alagyan na ang straight ano kanip pa ubos ka sa likod sang Sincere Drugstore da lang bodega. Okay. May mga bodega na dra. Sino kagawad? Sa may dar? Hindi diretso Action Rex. Layo na Rex, Action Rex. Layo na. Diretso ni sa may babaw-babaw da nga magpataklad ka sa SM na da? Sa SQCM eh? Yes. Kay pamilyaran gali kay Andy. Ano nga mo gani? John, ano kagawad? Sweldo. Kagawad, ano kaginang sitwasyon na sa bago man kami nag-ubot, mo naglinagsanay man. Wala na mo gid man, no? Kaya liman ako sa biwok mo, di pabalo kami to, amo naman ang sitwasyon, no? Ano ko nung initial ni mga baton, kagawad doon? Nga naglagsanay naman? Oo, naging lagas man sa kuno, tapos daw may igo na sa lindit ko, nagsulod isang tatlo kuno kapalagyo pa kadto to, isya ning bilin. Dapat ko tatlo kuno kay isa kage, no? Ay, tatlo. Okay.
ang duwa ng kabaragyo, mag-ilis ng kampanya. Siya naman kabalig. Team sila kuno alig ka ba? Ay mabalaan kaya da mas ako ngayon nagsanay man. Kaya kami sa balo kung di yung ginusuhalin. Pero nung nung nahimo sila, ginaga sila. Ay kami gid balita sina kung ano gid ang ila kwan sila. Kaya igo naman ng balaan, why naman tapos man niya. Si Ario kay duwari mas lagi na, tanod man nila mo. Okay. Sige, kagawa tingyo kita. Sige, salamat. Ruel Aldivera, Ruel, ano kayo nang sabong anong nagsanay? Nakasugi sa akong, di lang siya nagtungko kung halin sa Baywalk. Halin sila sa Baywalk? Halin sa Baywalk, di nagtungko. Yan doon, nakadlagan. Nagtungko ni siya, de? Oo, nagtungko sa tricycle. Okay. Tapos, ang isa naglagan siya daw, ang isa palagyo to. Ang isa kagaya nagsakarga sa banang puti. Sa upload sila? Oo. Ang isa din nagpalagyo dito pa south? Oo, Padrio. Ang isa yun din nagkanto? Nagsakay sa banang puti. Sino nagsakay sa banang puti? Gidalaman sa karga sa banang puti. Sino to banang puti? Buhay ko balo, sino to? Buhay lang mo. Lalaki silang tatlo eh? Agi, apat nila lalaki, agi isa mo. Ang duwa din nagkanto nagladyo man. Sunod. Sulod. Gusto mo na igo na rin sa kadaan? May igo na sa kadaan eh. Halin sa Baywalk? Oo, halin Baywalk. Ano ko nung ginimo nila sa Baywalk? Buhay lang ka balo kung ano ilang ginimo. Ano ka na naman, amo naman ang stasyon niya mo. Okay. Pero kung tambay din nila, may pinasa sa kadaan. May pilas na siya paglagan sa doha, nagsulod sa driver mo na, tumba na siya daw. May naglagas sila, wala? Buhay na lang, buhay na siya, buhay na naglagas sila. Wala na naglagas. Hindi mo ni Mropo dyan, Mropo dyan? Mropo dyan? Ariyo, Mropo dyan. Ariyo, Mropo dyan eh? Ari din, Jackson Rex. Upod sang biktima na? Oo, utod sang biktima. Ano na, kuno agi-agio ng kuwanan na tiruhan ka? Sino na ngalan niya? Sige, ko, sir. Ano ka nung tabo kong ginaw? Buhay ko balo, sir. Buhay ko, taray, sir. Sige, hindi ka po taray. Minado, sir. Okay. May ganyan ang asawa niya? Wala. Ari din, nagkatuloy sila ko naman. Ano, walang kabalo ko na ng kabalo? Wala, sir. May kabalo, sir. Sinasali na ako? Pambo, sir. Nakakali pa sa kabaray? Oo, sir. Ano oras na sa kabaray? Wala kabalo, sir. Okay. Ano nisa ng balikan ko na sa section yes, no? Nagpinutok dari sa area. Ako na utod. Ay, ka mangod yan. So, ano ka magulangan dito, ha? Ika-2, sir. Ika-3, sir. Okay. Wala ka nga kabalo kung may kontrari. So, may ano, wala ka? Wala ko kabalo, sir. Okay. Anong alam mo ka na? Kevin, sir. Pwede na nasan na? Kevin na sa akin, sir. Ano pidoy niya? Osen, sir. Osen? O-S-A? Ikaw man, Kevin. Liko lang ginagay. Mga pila na yung radyo ni Kevin? 27, sir. Nga si Kevin, no? Kung makita na ito ang gapon, hindi ko man makuha kayo laptop pa dari ang sino the crime operative sa may area geda mismo, no? Di pa natin matulgit. Nga, way na ginapang saway da sa mga kapulisan tada ho, ang mga tao da gagalinutok na aksyon dyan? Gani. Wala na social distancing da? Way na gid. Ang iban da, way man nakalabot-labot na, nagpaningad-tingad ang nagpagutok-gutok man na sa area da man? Oo, mo man. Ang problema diri kay event kami hindi osti. Kaya rin siya sinumpok, no? Pero may ginasaway man diri sila. Kinapangita ning upod ya, no? Kaya may mga upod ni sa kuno initially Action Rex sa nga antes man sa matiruhan. Kuna mo natiruhan na to sa nga daan dito sa unhan to? Initially, sa Baywalk pala, natiruhan sa nga daan. Di nang Baywalk na ginambal nila man? Sa likod pala sa Pope John Paul, the second tower. Okay. Di kalayo pagalis ang gindalaganan niya na? Oo, diretso. Pati straight lang man na Sunrex eh. Straight ka and then paglapot mo sa balagyan sang goma, dabla sa pinakapunta, malikok ka patuo, Boulevard, sa area. No? Madali siya ang sa lugar ng Sunrex, no? Amo na ang sitwasyon diri sa lugar. Ginahulat pa diri ay nag-iimbestigar na ang aton mga kapulisan para sa mga blastar diri no kung ano kidang matulid kaya tabo sining nga shooting incident sa mga hapon. Importante na kuha na naton ang ngalan sining nga persona Sunrex diri sa Bacolod. So kaya ako
Dali lang kinautod si aksyon na dyan sa talipuspusan nga mga informasyon tinakwa na to ni aksyon na dyan ang ngalan sang sining natiruhan kag ang utod sang biktima, no? Kag ang follow-up reports ginahimo karon sang I think area sang Police Station 1 ini ang Purok Boulevard, no? Barangay 13 na da nga sakop dira sa sining mga tinion naga-report sa aksyon na Jan Diaz nga nagapatigayon lang sang nagakaigo sining informasyon. We have aksyon na Jan Diaz, balikan ta sa aksyon Jan. Yes, aksyon na Rex. Balik sa gyapon sa area. Anyway, ito na nag-umpisa, no? Ang nag-tigil na sa interrogation kining investigador na si Sir Velasco sa police station number 1 sining himata mismo, no? Sining ni Husain Nico Husain actually kang iyang ngalan sa Purok Kingfisher A barangay Nico Husain. Yes. Okay. Amo nagi-confirm sang iya mismong utod nga si Kevin Husain action Rex Torino sa internaton diri sa may area gid siniman nga matilion. Wala may ginatol pag diri ako na gid matutod gitabo kiting ang amo nang version nga naging hold up sila dito sa may Baywalk area pero hanto sa action Rex ko mong ilaging biktima may dalaman abi no armas dot hang. Sino tong nagabang daw agi-agion siya? Ang tanod kami isa kuno dito lalaki agi-agion ako na Rex. Upod ka sila. Oo, po nila galing kinapapalagyo to yan, no? Nagsakay ko no sa isa ka van, kaya pamangkot sila to tagiyas ang van, ayan mismo nga gina-off-done action Rex. Sa may dali mismo sa pagkapot sa lugar, andoon niya sa ibang mga lalaki nga upod ng palagyo ya. Di po sila masalang kidagali ang pilason, no? Kaya pagtapos ang insidente, kung matuod ilang alegasyon sa piladrik ka mga pumuloy sa palibot. Ang pamangkot, sino to nagtiro, kag di na to siya? Amo na action Rex, no? Dito, initially, dito sa restaurant sa Baywalk, pero ginachat ko na doon sa police station number 1 kaya ang ilang patrol at ito nagkakatanak sa investigasyon sa may area karon nga hapon action na right. Sige. Ano na ang plus report naton diri exclusivo nga nag-report sa may area karon ginamang nga hapon diri sa may area mga kapson sa Purok Boulevard barangay 13 sulad sa Bacolod. Plus report ikan sa patulang tagtibot sa Bacolod action John Diaz una sa action sa Bacolod action radyo. Sige, nagahulat-ulat sang SOCO, Scene of the Crime Operatives, ang mga kapulisan dira sa area sang Purok Boulevard, Barangay 13. Kagangaton sini isa ka batchman sang mga investigador sang Police Station 1 ang didto man sa Baywalk area kung sa din didto nagumpisa ang gin-report nga ginhold up nila, may report nga na hold upan nila, no? Pero still ang investigation sa mga kapulisan nagapadayon until sining mga inoras. Ang report ni Action Eric Magbanwa pa karonan ko lang na siguro sa Action Report sa afternoon edition. Si Action Art ay hopon ng mangin kaupod ninyo karon, no? Kay si Action Marlon Ninubia may importante nga mga hilikoto, no? Alang-alang na kita sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Hatagtanay pila ka mga commercial may nabilin pa ko da Action Elmar, no? O sige, hatagtanay pila ka mga commercials dali gid lang mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, pasinsyagin ang white malabutan mga kaaksyon amon sa kanginan. But kami nagpasalamat sa inyo sa nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod na sa dirigi lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Salamat skid mga kaaksyon, kita-kits kita buwasa diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat skid sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.